The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line. 56 minutos nakaligad sa tag ng alas 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong gabi naman bakulog kag Pilipinas. Iyar kita sa Huwebes nga pagpalagad pizza size sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang inyong aksyon malong hirvoy Action Firing Line tubtob sa tag na ng alas 9. Action Firing Line. Antes para manantaran, unahon tagid ang galakat sang panahon with the PDMPD. DYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Kapo na ito na Action Gun na Republika. Action Gun, mayong gabi, please come in. Mayong gabi sa aton mga listeners, ari lakat sa aton tiyempo sining gabi. Webes kita karon, Oktubre 6, 2022, no? Ang kapungsuran naton nga kondisyon sa aton tiyempo mo ng Intertropical Convergence Zone. Ari siya nag-aapekto sa Palawan, diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Kag idulot yan ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta sa gyapon nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-ob. Partikular diri sa Palawan, Eastern Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi, no? While ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga may paggulugal uman ang kalangitan as nga magalumon ang aton kahawaan. May naligwin man nga mga pag-ulan o kon pagpanag-oob nga tuga inis ng ITCC kag localized thunderstorms. May nag-ulhot diri sa aton nga Zoom Earth nga satellite action mar, no? Maning ginasiling sang pag-asa mga 2-4 ka bagyo. Way pa man siya daw low pressure area pa man ni sa babaw sang Northern Marianas. Ara na siya, no? Ara na siya daw inilang alas 2 ng hapon siguro. Di lang tawon taning pas kon intensify siya into tropical depression kundi nga trajectory. No? So, ang aton nga forecast wind kag coastal water conditions sa aton coast shorelines diri sa Kabisayan kag Mindanao. Lakip na kita diri sa western seaboard sa Kabisayan nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa naamin na sidlangan ang aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag kalmadong aton baybayon. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. As normal, may takos sining aton wave height punto size hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag karon sa gabi alas 11:31 ang aton nga hunas 0.1 metro. Magabalos ang taob alas 8:53 buwas sa aga. 0.9 metro ang kadalumon. Kag alas 5:36 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magapakita man ni siya alas 5:36 man buwas sa aga. Nagahamboy kita karon 25 hasta 32 degrees Celsius. Kukon 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So manilakat sa aton tiyempo. Sining gabi action mar. Action Gun, sulod sang pila ka adlaw, gatupa gid man ang ulan purti kasarangan lang gid. Southwest monsoon gyapon Action Gun. Inang
inigaling nga adlaw officially gin-declare na sang pag-asa nga Aha. ari na ta sa northeast monsoon. Terminated okay. ng southwest monsoon. Okay, northeast Ari na. na ta karon sa northeast monsoon. Aha. Ang sudden shift sang hangin amihan Aha. kung itudlo niya ni ang low pressure sa babaw sa Northern Marianas, kung low pressure man siya dason mag-intensify siya into tropical depression, matraverse gini siya. Aha. Nubuan nga Luzon sa mga Kabikulan or diri sa aton sa Kabisayan. No, paandam lang, way kita nagapamahog sa aton mga listeners. Kay mga duha ni, o kung 4 ka bagyong aton paabuton sa bulan sa Oktubre. Aha. Oo. Although nga way bagyo, ang pamatasan sa atong nga tsimpo mo Japon. Ang paang sang hangin diri sa baybayon sa Pasipiko, mainit ikadamo sang galom, no? Gulpi lang may thunderstorms advisory ta. Depende kung diin niya dalon, no? Kag i-condense siya sa rain showers, mayara nga madamol man kapag bunok sang pag-ulan. Aksyon, Mar. Aha. Sige, Action God. Salamat, Gid. Sige, mayang gabi. Action firing line. So, yari kita sa ginatawag ng northeast monsoon kung ang southwest monsoon ang tawag hanging habagat. Ano naman kita sa northeast monsoon ang tawag sila hanging amihan. Action firing line. Firing line. Ang pinaka dapat bantayan ta ang hambal sang pag-asang forecast sang pag-asa although nga ti way man kakahulugan nga amo-amo gid man na amatabo, you know? Mayara nga tayo mga ka-action nga ang forecast nga ligwat man no? So may 4 more or less ka mga bagyo nga ginapaabot kita sa buong bulan sang Oktubre, no? Posible ihan nga hindi mag-igo ni, posible na. Tanan may posibilidad no? Ang nakahibalo sinigaling niya ang kahitasan talang. Action firing line. Makabulig-bulig ini mga aksyon pa umpaw sa ato sa mga ka-aksyon nga permi nagakabalakabla sa tion nga magtupa ang ulan kon maglain ang panahon makabulig-bulig ni pa ulo umpaw ining mga report nga ginapalayag man angot sa pila sa ka mga forecast, no? Kabayunta ang babatian ta nga mga balita bala. Mayangot sa lakat sang panahon hindi lang makakululba, hindi lang ang ginatawag nga super typhoon. Action firing line. Kaya ginakulbaan kita basta makabati kita sa tinaga nga super typhoon. 3 minutos na kaligad sa takta nga alas 7 Action Radio Philippines Standard Time sa mga luyag magpadala sa nga ina sa nga mensahe sa ato sa nga live stream nga nakatutok ka sa ato sa nga Facebook live pwede nga direkta ninyo mapadala ang inyo sa mga mensahe, komento kag reaction labi na sa mga ka-action ta nga mga overseas Filipino workers sa mga Filipinos nga ara subong nagatrabaho nagatiner kag naga-star na gid sa ibang nga nasyon. Action firing line. Sa mga lugar nga malabutan sa nga signal kag babatian ang signal sa DYEZ Action Radio Bacolod kamo gina-welcome namon sa isa naman ka edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Action firing line. Firing line. Una pa lamang ini nga Huwebes sa ika-pulo nga bulan sa nga tuig 2022. Ano bala ang mga talalupang doon nga balita sa wainsang luwasang pungsod? Balita international, unahon ko pabalo sa inyo, muno sa inyo, ining basubo-subo nga hitabo. No? Isa naman hindi ka mga ka-aksyon subo ni para sa mga nagkalabiktima riho. Kabataan naman ni ang ginpunteriya sang saring isa katinuga mga ka-aksyon. No? Man ang krimen nga pag-atake sa mga hindi maintindihan pensar sa mga sa pila ka mga tawo, no? Amoning makakululba nga balita, may gun attack kag may mass shooting. Action firing line. Amoning duha ka mga balita international nga nagpapinot naman sa dughan sang pila sa ka mga aksyon ta, no? Anong plastada sang utok sang nagahimo siniman? Unahon ko ni ang sabayan sang Thailand. Sa Thailand to 31 ang nagkalamatay ho. Subong lang adlaw tabo ni October 6 mga ka-aksyon sa Thailand 31 gid ka mga tinuga ang nagkalamatay kay sa 31
23. 23 diri ang mga kabataan. Action firing line. Mas shooting ang natabo mga kaaksyon. May isa ka lalaki, may isa ka tinuga nga may ara bit-bit o kung nagauyat sang pusil, plus may patalompas ang adula. Nagatake siya sa Child Care Center. Kabataan naging puntariya yan naman. Ti mag Child Care Center, siyempre, mga kabataan nga ginatatap na. Action firing line. Amo niya ang inatake niyo, nursery ini, dito sa may Northeast Thailand. 31 ang nagkalamatay. Isa dari sang napatay mga kaaksyon, amo mismo ang gunman. Amo mismo ang naghimo sang saring krimen. Kaya ang report mga kaaksyon napatay sa self-inflicted gunshot wound. Butsilingon, armas siya man lang ang nakaigo sa lawas siya. Action firing line. Siguro updan siya ni Lucifer. No? Si Lucifer gurong skilid niya. No? Amo tuguro nga na igong lawas siya, patay man siya. Action firing line. Kaya kunway sa mapatay, basi kundi lang 31 pinang tiro yan ang sospetsado mga kaaksyon, 34 anyos, kita kung laragway niya. Bata pa, tuman ka bata mga kaaksyon, nga report ka na batunta. Former police, anay miyembro sang policeman dito sa Thailand, ining si Panya Kamrab. Panya Kamrab, 34 anyos ang pang-inaron mga kaaksyon. Di Child Care Center ang isa na ginataki, mass shooting, but sa lingon, walang hamas kung sa mga Tagalog pa, walang hamas ang isa nga pagpanglutang, may patalom siya, may pusil pa, nga ginuyatan. Action firing line. Nga katabo nino, nagkabasi ko ng pinsar ng utok nila balaga, gasaylos tingkoy nila, muna nga kasudlan sang spirito ni demonyo ni Lucifer nga sila pinsar. Action firing line. Ay kasubo pamatian nga balita ni kay kabataan niya ang nagkakabiktima. Ano pagid? Kung may mass shooting sa bansang Northeast Thailand. Sa Mexico naman mga kaaksyon, may gun attack man natabo to. Gun attack. But sa lingon isa ka tinuga o kung grupo ini nga nagatake, 18 man to 18 man ka mga tawo to ang nagkalamatay ang pinakanako diri nga balita. Kay lakip sa mga nagkalamatay, mayor, alkalde, sang banwa, kalakip sa napatay. Action firing line. Kaya atake sang grupo ni town hall, no? Opisina sa alkalde dito sa may San Miguel, Tutulapan, sa Guerrero State mga kaaksyon. May duha, pilason, ara na ginabulong sa ospital. Ang alkalde nga napatay diri, Mayor Conrado Mendoza, ang tawag siya is broad daylight attack. Kag ang ginatudlo dali nga nagimo sang krimen, gang, grupo, gang, Los Tequilleros gang. Nga ang koneksyon sa may koneksyon sa Baskugan o kon powerful drug cartel nga Jalisco Nueva Generasyon. Action firing line. Kabalo naman kamo kung ano ka lala sa problema kung illegal nga droga ang paghabalan dito sa Mexico. Di ba? Ang pinaka poderoso kang influensyado nga drug lord, di ba, sa Mexico? Grabe ito ka problematic ang illegal nga droga sa Mexico. May local TV footage makaksun nga ginpagwa sa publiko. Makitaan ang tuman kadamo nga igo sang bala sa fasad sang town hall mo sa langon, pinaarakan ginila sang tiro ni ang town hall mga kakson motorason nga ang pati alkalde patay mo. Action firing line. Kag mabatian, kamakitaan ang pagdinilagan sa mga tao sa footage mga kakson, pagsingitan sa mga tao samtang ginahimo sining gang ang pag-atake. Ang banwa sang San Miguel Tutulapan, may 4,300 ka mga tao sa Guerrero kag ang lugar mo ng permi ginaluntaran sa mga inkwentro sang magkaribal nga grupo o kon drug cartels. Action firing line.
Manti, aba nang ambal tabalakon sa Mexico. Dapat ko na to kato. Anaron mo ng kaugalingon mo. Sa kakatabo to nga na pinatyanay sa mga sindikato. Ang datos nagasilingo, 340,000 ka mga krimen nga pagpatay sa Mexico. Ang kalabanan sini ang bangod sa away sa mga drug trafficking gangs. Action firing line. Bisan pa ang gobyerno nila to nag-akto man, ang gobyerno nila nag-deploy na gani sa tropa para tapnaon ang cartels, no? Umpisa pa sugod pa niya 2006, 2022 na kita. Pila ka tuig naglabay, why gyapon nila? Bisan ng paganagan ba lang ang cartels nga problema na sa Mexico. Action firing line. Duwa ini ka mga dalagko nga mga krimen nga nagluntado sa Mexico kag sa sang Thailand. Pasalamatan ta diri sa Pilipinas nga waay niya sang yakatabo nga mga kaangay sari, no? Away sang poderoso nga mga gangs, mayara gid man guro, pulo fraternity lang, no? Pero ini mga mass shooting. Ti kita nga mga Pinoy, waay niya sa pamatasan nga mag-amuni. Action firing line. Ang mga Pinoy, ang mga Filipino, kung maglain ang ulo, gapamarsura lang. Action firing line. Ito si ibang nga rasyon, kung maglain ulo, bit-bit pusil, kag mamatay. Action firing line. Ano ang balita nasyonal mga kaaksyon sa oras nga 12 minutos nagkaligad sa tak ng alas 7? Sa balita nasyonal, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang gusto niya nga ang mangin bag-ong press secretary dapat journalist, dapat media practitioner nga mayara sa eksperyensya sa pagtipon o kung pagkuha sa mga information. Ang dapat siling ni Marcoso, dapat siling niya very experienced sa messaging kag mainabyanon sa mga katapo sa media. Action firing line. Di ba lang nag-resign, nagligad si Press Secretary Trexie Cruz Angeles, no? Abogada, oh. Kaya magod sang health reason, di dapat di pagpadugayon ni Marcos nga mabakante ining press secretary ang ginatuwag. Di kaya importante, di? Oh. Ang siling ni Marcos subong makaaksyon maginapalian na siya. Nga tatlo ka mga personalidad. Kag kung sino ang isa ni mapilian, ipabaloyan is publiko. No? Ipabalo niya sa publiko sa masunod nga simana. Action firing line. Ang tatlo ka ginasiling nga media veterans, ang subong tunog ngalan, kag ginakonsiderar bilang next press secretary. Ari sila, Transportation Undersecretary Cesar Chavez. Ini sikat ni ngalan sa akon niya Cesar Chavez, no? Attorney Michael Toledo, kag anay Cavite lawmaker nga si Gilbert Remolla. Action firing line. Si Chavez, isa ini ka seasoned broadcast journalist. Ini si Michael Toledo naman. Previously, nagserbi ini, nakaagi sa press secretary naman. But sa lingon, nakaagi na sa press secretary sang panahon ini ni anay Presidente Joseph Estrada, si Erapla. Action firing line. Subong nagapamuno ni siya sang Government Relations and Public Affairs. Ni Manny Pangilinan, ni MVP, no? MVP led Metro Pacific Investment Corporation. Si Remulla naman ti bantog ni nga broadcaster man, oh. Kago nakaagi ni si Remulla iya kongresista. Tanan sila nagsiling nga nakabaton giba sila sang tanyag ni Presidente Marcos. Pero wa pa sila nagsiling kung ila batunon o kung hindi. Once nga mapilian sila ni Marcos, Action firing line. normal nga reaksyon. Hindi man pwede nga maghambalan sila nga gusto ko ako gid. No? Hindi na. Kung baga medyo pa kipot effect ka Action firing line. Ay kung maghambal ka na karon nga ako gid dapat piliin ni Marcos, lain na nang reaksyon sa publiko. Action firing line. Kabalo na mga mungdaan sang mga taos bong damo sang manugbantay, mas maayo na lang nga playing safe bla. Ti ang posisyon bilang press secretary di laglahog ni kag hindi ni mahapos nga sahi sa posisyon. Man ikaw ni nagasabat sa palamangkutanon sa mga media mo kung wala ang presidente.
Oh, tikon magsala-salang imo sa ring ginapangboy anda ang mga tinaga sa imo na tanan ng basol. Action firing line. So ang pagka-media makabulig gid ni ang mas maayo kag kampiyon pa gid. Kung may eksperyensya na nga daan sa trabaho sa media tanda ka, maalam ka, kag may unod ang mga ginapang wakal mo na, ang mga ginapang sabat mo sa mga kwestiyon. Action firing line. Alas 7:16, Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa giniban sa nga balita pungsod noon kada moon sang mga Filipino nga wala trabaho, nagligad nga Agosto ay nagdamo. Action firing line. Ang tawag sila jobless sa Filipinos. Amo ning datos sa ginpagwa sang Philippine Statistics Authority, ang PSA. Ang report ni PSA Chief kag National Statistician si Claire Dennis Mapa angot sa preliminary result ni sang labor force survey. Nagapakita di nga may 2.6 milyones ang mga unemployed individuals edad 15 anyos pasaka nagligad nga bulan sa Agosto. Action firing line. Mas mataas-taas di kuno ikumparar sa man 2.68 mo milyones ang unemployed individuals sa Agosto. Mas taas na ikumparar sa 2.60 milyon ka mga jobless Filipinos sang Hulyo. Action firing line. Diyo gamay-gamay malang pagtaas siya, prote sinong dapat masulon di ang gobyerno o kung mismo mga tao. Lantawon tayo himahimayon talaga dugay kung sinong dapat ka masulon di. Ang saling sang PSA, nagatranslate ini sa unemployment rate nga 5.3%, mas mataas sa 5.2% nga na-record sang bulan sa Hulyo. Action firing line. Ari ang top 5 subsectors sa level sa ginatawag nga month-on-month drop sa employment halin sa July to August. But sa mga sahi ini sa trabaho nga mga trabahante nagdubo ang kanamoon. Fishing kag aquaculture, construction, arts, entertainment kag recreation. Action firing line. Araman ang human health kag social work activities kag pati na ang real estate activities. Simple lang tani nimo. Ang tawo nga mapisan kag hindi matinak-anon, hindi gid mabad-an obra. Action firing line. Firing line. Bisan butang taga kulang edukasyon, wala maka-graduar, wa isang kurso. Pero kung desidido kung magtrabaho, tamo sang pwede masudlan basta liga lang. Ang mga tao naman yung katambaran kag nagasalig lang kung anong ara, iniiya piho pila kaadlaw, magot man gina. Action firing line. Ang kawadon sang trabaho, ini tabagbasol tanan sa ato sa gobyerno. Kaya kung isalig talang sa gobyerno ang pagtanyag sang trabaho, laban-laban, mamalhan gid kanoy, no? Mamalhan gid kamo sila. Bago na gobyerno ta subong, miyara gid man ginatanyag nga trabaho pero katiting lang na, no? Sa kanabuon sang mga nagapangita sang obra, ang mga job seekers kaginatuwag. Dapat subong magsig-magsig paninguha ang tanan para nga hindi magutman. Action firing line. La 7:19 Action Radio Philippine Standard Time. Sa lawan tara ang himay-himay sa katusan nga mga balita sa bahin sang lokal. Enkwentro na naman sa sunod sang Himabaylan. Una sa balita. Una sa aksyon. Nga na naman. Kaya naway sang bulan, no? Nga walay asa katabo nga binayluhanay lutang sa tunga sang tropa sang gobyerno kag mga rebelde nga NPA sa Himamaylan. Action firing line. Firing line. Mga katapo sang 94th IB kag ginapatian NPA nag-enkwentro na naman no sa may sitio Sigang, Barangay Karabalan, Himamaylan. Nga daw wala ginauntatan sa mga enkwentro ang Himamaylan. No? Basta gana enkwentro ka ba inosente ako ng sibilyan nga madalahig kag mapiktuhan kag ang masubo pa pamatian kung may mapatay. Action firing line. Firing line. Magkamano yung senaryo nagatubsok na yun na
sa pabensaron sang publiko ang dako-dako nga palamangkutanon. Kung san upa matap na ini nga problema. Insurgency problem inisa. Ang Action Radyo Bacolod pagi sa Patrol with Action Alvin Guama on special assignment kay na right from where the action is. Personal nga ginkantuan ang lugar sa insidente. Ginsugilanon ang mga apektado nga residente. Ginhibalo kung ano matudtuod nga kahimtangan sa mga tao. Kaya ginusisa kung ano gid ang natabo. Man, maayo ang balita. No? Maayo ang balita, pero mas maayo pagid kung makita. Action firing line. Ang manang binugoy nga istorya bla, okay man ang ligid, pero mas okay pagid kung may, kung okay man ang sugid, pero mas maayo pagid kung may ligid. Action firing line. Ang epekto sang saring engkwentro ni, kaya pati pagid eskwela sang pila ka estudyante to napiktuhan, no? No, kay nang report ka na ba, tuntais may 18 ka mga elementary pupils kag high school students ang ginsaylo sa gym sang Karabalan para at least ma-sure bla, pasiguro ang ila sa ring kahiluwayan. Manang information nga nagasunod din sa aton, grabe nga linok pa na nabati ang gina sa mga residente ito. Kag subong report ka na ba, tunta, may mga augmentation nga nag-abot dito sa area gid mga ka-aksyon. Ini mga elementary pupils de, kag high school students, dito naging patider temporaryo sa gym, no? Sang barangay Karabalan, parang hindi madalahig sa engkwentro. Action firing line. Ang bala to whom it may concern ina siya. Why nagapakilala? Ha? Kung manggarad ka man o kung ibol ka man, ang bala? Ay, why na yaga pangilalan, oy? Action firing line. Standby bangod ipaplastar ta kakson Alvin Guava ang senaryo. Kung paano natabo ining engkwentro ni, anong kaimtangan subong sa mga napiktuhan ko, napiktuhan to, ano pagid, at nalupandon nga balita, di kay ang report kinabaton ta, may duha ka mga ginapatihan, no? Ginapatihan, miyembro sang New People's Army, o kon NPA, kag ano ini? Ang pangidaron sang nagkalamatay, insakto ni ay no i-confirm to ni. Kaya report ka na ba, tunta? Kabataan? Action firing line. Ha? Sino bing hindi maglungo na ang report ka na ba, tunta ni? Ang edad is pulo, kag 11 katuig. Nano ini man? Action firing line. Sabahin naman sa mga estudyante, gintatap sila sa barangay health workers ay mga affected students kag pupils, gintatap sila no sa barangay health workers kag DSWD sang syudad. Hibalaon taman abi paagi sa social welfare officer sang syudad nga si Ma'am E.G. Castro. Basi ko nagamonitor da si Ma'am Castro, ma'am, ang nagatawag si Action Radio Bacolod na. Para at least si balaon ta lang kung anong assistance na ginhatag sa ato sa nga syudad. Action firing line. Kag paano bala mapaganhagan, no? Papaganhagan man lang ang kakatabok ng enkwentro syudad sa Himabaylan. Ang problema angot sa ginatuwag nga insurhensya. Anong plastada? Tingubaan ta ba na? Kay ang report ka na ba tunta mga kaksos sa mga lamang kasisidbon, no less than the mayor, no? Si Mayor Raymond Tongson, no? Ara sa area kag nagahibalugid sa matutuon nga kahimtanga nga epekto sang sinipanabag ono naman nga enkwentro. Action firing line. Tingawaan ta ko malapot na ton mga kakson kay naga-adjust kita sa signal sang communication bala. Kaya ang lugar ni nga giluntaran sa insidente mga kakson, ginasiling nga dead spot, no? Daw budlagid la buton, no? Depende guro sa network, no? Budlagid la buton ang signal dito kana ato, no? Kabay pa nga majakpatan ta dugay-dugay si Mayor Raymond Tongson nga mangin mayong signal niya. Action firing line. Kaya importante ni nga mabaluan sang taga-syudad sang Himabaylan, no? Kaya sa nasilinta na, mga duwaks man na nagurok 3 na kasmana ang nagligad. Nga kada, di tama siguro, masiling nga kada semana, kada bulan, may inkwentro gid nga nagaluntad dara sa may Himamaylan City. Action firing line. Standby lang ka muna kung gusto nyo makahibalo sang kompleto nga detalye sa nga balita, steady lang, mga amigo kag amiga. Action firing line. Ano pagkiniban sa nga balita mga kakson sa bayan sang lokal, ari ang pinaka-importante man nga balita sa aton sinong gabayan sa inyo, Bill,
sa kuryente, di bila, duwalos tanan kibabatik kabay kuryente yo. No? Oh, istorya electricity. Action firing line. Di tanan nga mga konsumidor nagakumod gid ka nagaagunto. Sa raw hindi maintindihan nga saka sa balaran sa elektrisidad. Isa sang perme kag daw nangin suki na sa reklamo di kagyamo. Di bla? Seneco, Central Negros Electric Cooperative. Ang mga konsumidores na taga-Bacolod, taga-Bago, Murcia, Silay, kag Talisay. Pero kahapon, may isa ka kampiyon nga pagtililipon sang duha ka mga matag-as, no? Ara ang duha ka mga matag-as nga opisyal sang gobyerno diri sa probinsya kag syudad. Mayor Albi sang Bacolod, Governor Bong sang Negros Occidental. Ang maay pamatian sa dalunggan ang report nagasiling nga ang Negros Occidental Bacolod tingwaan nga mapanubo ang ginabayran nga bill sa kuryente. Wow naman! Wow! Wow! Negros Occidental Province, Bacolod City to lower electricity cost. Ha? Sino bing hindi malipay naman? Action firing line. Ang tawag sa rekapon is Energy Summit, no? Gindiskusyonan among mga issues kag pag-consolidate sang best energy system kag solusyon para mapanubo ang power generation cost sa Negros Occidental Bacolod. Di bala kampiyon, no? Kung madayon, no? Sino bang hindi malipay ni man kung madayon nga ang balaran ta sa elektrisidad? Manubo man. Pabangkot sang pila ka mga kaksyon ta mo ni. Ayhan matigayon na. Action firing line. Ti kon matigayon ti amo nang siling ta damo ginisang damo ginisang mambal nga wow na wow. Wow naman! Wow! Wow! Posibleng mapanubuan sang pila. 3 pesos. Oh. Bakal bla isa ka kilo bugas kulang 3 pesos ang imo sa di kwarta. Patunod hindi. Hindi kakabakal. Action firing line. Sa lingon dako na ning 3 pesos ni. Oh, may mga nagkalain-lain nga mga electric cooperatives, mga business enterprises, kag generation facilities ang nagtambong magkakso mga tiglawas nila to sa summit. Ano na target di? Ang geothermal kag solar tinguwaan nga mangin cheapest power resources. Agod mapanubo man ang power cost di. May iban pa kay solusyon diyo ngagin presentar, no? Ang aggregation bot silingon mag-aggregation ang kung sa mga Tagalog pa. Ining pagsama-sama, no? Ang pagtingob sa mga requirements halin sa electric cooperatives. Ang possible joint ventures sang government kag generators kay kung mag-joint venture gali ang LGU sa mga power suppliers, pwede nga direkta maka-negotiate ka, way na sa ginatawag na bidding-bidding ka. Oh? Ano pa gid? Pagporma sang technical working group halin sa local stakeholders para sa ginatawag optimal, no? Optimal, pinakamainam, pinakamaayo, no? Kag epektibo nga long-term arrangement sa electricity regulation kag distribution. Ang gadalantaw nga rason kung nga may rate increase, nga nagapantos pirme sa mga konsumidor. Una, ang taas nga generation, distribution lines, transmission, kag systems loss charges. Action firing line. Inang systems loss niyo, damo ganyan na loss ni, kay amo gini permeng gina siling nga rason kung nga agasaka ang balaran tas kurente. Tinakalulos-los na mga puroy si iban ni. Ano pa gid? Ang cost sang power purchased halin sa wholesale electricity spot market. Amaning dugang nga pamatuod, no? Nga basta gani maayo ang working relations sang gobyerno provincial kag lokal nga gobyerno. Diri sa Bacolod, maayo gid ang dangatan. Isubong ano blaw, no? Ano balak kahamot sa relasyon subong sang Negros Occidental Bacolod? No? Kalyado mo ang mga opisyal, unlike sang una, hindi ka na pabunuhod, ang sang una, kabalo naman kamuna kung anong una.
Ti ari pamatuod na rin. Kung ninitanan nga plano matigayon, mamalakpak gid ang Negrosanon kag Bacolod nun. Hindi totoo yan. Di wala tunta. Ipagani, di ka mapatyaw. Action firing line. Dugay-dugay ang palayag ni Governor Bong Lacson may angos ri tutukan. Action firing line. Samtang balita angot sa traffic enforcer kundre sa Bacolod, may paindis-indis mga maayo sumaot nga traffic enforcers samtang nagatrapikos to nga sandalan, no? May migo ko to nga ako may kumpare ko to nagkigbahin to, nag-intra to, no? Nagagwa gid ang tutukod yung talinto ba? Action firing line. Kung may traffic enforcers na competition, the dancing traffic enforcers diri sa Bacolod, sa sunod sa Escalante Negros Occidental, traffic enforcer man tong ginahambalan. Action firing line. Pero hindi ya kompetisyon sa mga maayo nga sumaot, kundi traffic enforcer ya nga gintero patay. Oh no! Ang una nga anggulo nga gintutukan diri sang pulis. May angot sa trabaho bilang enforcer kaya report mga kaaksyon, may pagka-estrikto di ang iya sa nga pagpangsaway sa mga motorista. Tinatabo di apat gid ka mga tinuga nakit-an nga sakay sa duwa ka motorsiklo ti riding in tandem na ba ni? Anagimo sang krimen. Ano ang motibo sini man? May nakaaway ni sa kun may nagtumar ni sang dumot sa sining enforcer nga ni. Action firing line. Ti kunara ba lang sa insakto yung pagka-estrikto kag way man abis sa ginasupak na pagsunundan. Duway man siguro sang rason nga patyo no kung dulaon mo sa kalibutan ng isa katinuga, di ba? Pwede ba na nga maistorya ka mambalan? Kag pwede mo na i-reklamo direkta sa superior ya? Kung may nakitaan ka mga daw tama ka estrikto ang hindi mo? Kung sakto man lang, kag ginatuman niya man lang, ang pagsulundan kung trapiko ang paghahambalan, huwag niya rason nga tumbahon mo na sa Action firing line. kali magamon ng plastada, mag-aksyon deres kalibutan, di taman napunggan ang gusto himuon sa mga tao mo. Labi na git ining may mga auto-kriminal na gidbilaya, no? Sa pagpatay, sang gusto nila sa nga tumbahon. Labi na git kung balaan nila bilang ngang krimen nga pagpatay, sa isa ka lugar, way masang kasulbaran, daw digto pa nga igasagsag ang ila sa dibatasan nga maghala na lang kapamatay. Action firing line. So ang hangkat diri sa ato sa mga kapulisan kung paano sulbaron ni kaso ni, kung may krimen nga pagpatay, dapat ani ang suspitsado makilalaan kabalakpan dayon. Para hindi makulbaan ng publiko. Una sa balita. Una sa aksyon. Samtang insidente sang robbery hold-up sunod-sunod man nga katabo diri sa Negros Occidental, partikular sa Sorsang probinsya. Dumduman nyo, nagligad, may arasang gin hold-up nga driver kag helper sa delivery paddle nga naga-deliver blasang sigarilyo. Subong may panibag-o na naman may panibag-o na naman nga natabo this time sa sunod naman sang Sipalay. Action firing line. Nagligad Bago City, panel van, nakadeliver sigarilyo, ginbiktima, ginsundan sa Banwasang Kawayan. Nagligad sa Panukoy, di ba? Delivery panel man to, sang deliver sang sigarilyo man. So mga adlaw may hold up dito naman sa Sipalay, but ang mayo pamatian di kay isa sa mga hold uppers na dakpan ang muna ya. Action firing line. Muna ya ang kampiyon pamatian nga balita. Nami ni sa nga balita kahibaloon ta. Basi kon isa ini siya sa upod sa grupo nga nagapang hold up sa Kawayan, sa Bago, kag pati gani sa barangay Panukoy nagligad basi isa man sabla. Una sa balita. Una sa aksyon. Ang investigasyon sa nga Sipalay PNP tingguwaan sa sari nga palatuntunan nga mabalaan anong plastada sa ring panibag o naman nga krimen. Action firing line. 34 minutes after 7 o'clock in the evening, alas 7:34, Action Radio Philippine Standard Time. Ko lang anay, ang unang nga batch sa ato sa mga commercial sa pagbalik naton, gulugin hawa kita anay, no? Kay sa pagbalik tatutukan taon na ang engkwentro nga nagluntad sa Karabalan, syudad sang Himaylan, no? Ano gid ang plastada? Pilagid ang nagkalamatay kag balatuod gyud ni ang report kada baton ta?
nga ang nagkalamatay edad 10 kag 11 anyos. Ti mag-amo ng edad dapat sa eskulahan tanina, no? Action Firing Line. Ibalonta ang detalye sa mga balita alas 7:35. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Lagi kay hindi ko na makita ang kapadala di sang misis ako, no? Talagi na kay pabalik ta. Ibalik ta di. Sige. Para nga makita ta ang mensahe kay... Dali. Okay, bebe. Hindi ko makita ang mensahe. Talagi na. Okay, si Ana Sidoro na nakita ko niyo. Okay. Sige, sa pito ka man nagpadala sa mensahe, hindi ko sa ma-open. Sige lang salamat lang sa pag-monitor da. Ito sa nga live stream. Thank you. Sige. Action ni Ray ko na ibili ko ano biyo kaya hindi ko na makita ang misis ko. Dali ba? Kay dito na sa live stream ho. Ipakuha ko ano berto na. Dali. Sige na. Hindi ko sa makita. Dari kita sa ato sining live stream, no? Sa live stream, aktualista na iho ang damo-damo kagapadala sa mensahe. Si Ana Sinuro, thank you. Humalumina mayong gabi, Lilian Tadina Claridad, mayong gabi sir. Lizelle Trinidad Sorongon, mayong gabi, okay. Inday Blaza, Josie Lynn, Jesus Caniete Celestial, watching from Basak, Lapu-Lapu City, Cebu. Araman si Shabina Aquino, mayong gabi, Imbong Dio Campo, mamonitor lang kami din sa Mimaaw. Mas nami ko ng inyo sa ng misis, may lugar, no? Kundi ka mga lugar, no? Parang at least dalawang lugar nyo. Imbong Dio Campo Maaw, araman si Crisia Tamparong, mayong gabi. Joanne Salmiti, Isiha. Okay. Jen S. Sir. Okay. Saranilio Ann. Good evening. Watching here sa Antipolo City. Pa-shout out po. Family Espacio and Saranilio. Greetings from J. Ann. Salamat po. Labi na sa mga kunara ka sa Barangay Tangob la. Ibuta mo ang Barangay Tangob. No? Para nga makwanta. Madumduman ta permingalan nyo. No? Matukod na ko na tangob nga fans club. Si Ma'am Jen is sir, salamat gid. Okay. Manju Arniho mayong gabi. Jerome Agustin La Rosa, okay. Angela Gayondato Castillo, monitor lang ko sa Bangka Tutong Barangay 1, Bangka Tutong 1 Barangay Filisan. Amo niya kompleto. For Birna Mateo. Dari bala Barangay Basilingan, Bangga Arca, sinaduhan kami sa Tag-iya. Sanduta nga ari pa kami di star kada namon gwa. Matawag kami sa ila nga magwa kami. Pagpuli matawag naman sa ila ti Mayo Maneser. Ang ginahimo, may mga kabataan pa kami ka eskwela. Bangga Basilingan. Okay. I-refer nyo sa barangay, no? Kaya parang at least ayo na sang barangay official ang tag-iya sa sanang property na. Salamat gid, o ariya. Thank you. Amigo Tabin si Banto ngayong gabi, si Marcelo Ochia. Okay, kumusta ang biyahe sa mga units ta sir? Okay lang. Tuto Jobert Canoy, kumusta na Bert? Si Stephen da, kumusta na? Okay. Si Raul Kabalihin. May kuha na mo tos tangob. May senaryo na mo tos tangob to. Reklamo naman da si Kapitan. May tanod to na. Nagreklamo, nagpa-blatter naman to sa Station 8. No? Against kay Kapitan Noli Villarosa. Taga Villa Esperanza to. Barangay Tanod. No. Araman si Jofran Surungon. Okay. Ano bang code ni Jofran man? No, sige.
Alex Montesa, salamat gid. Thank you. Sige. Si Boyko Sadamo Shane, mayong gabi Action Malo, monitor lang kami di sa Silita, Barangay Alihis. God bless. Athia Kiberiman, hello. Ana Sinoro, kung mapisan, hindi gid magutman, hindi magsalig, paninguwa gid. Diskarte, basta legal lang. Patawhay ay pangabuhi. Okay. Marialyn Bilar, Colby Lombo, mayong gabi. Marilo Travilla Kitinoy, Marivic Villarante, padayon gid ko di ka pamati sa imo sa balita, party sa Karabalan, kay ara di akon bata, kasalamat gid sa inyo sa nga Action Radio. Sige, balikan ko na dugay ang balita sa Karabalan, no? Kay basi ko istorya tama si Mayor Tungso na. Paul Anthony Zero. Stay safe, halong gid kita, Lord, tani madula na ang gamo. Di sa amon ang gamo, okay. Evelyn si Naon, Action Malon, monitor lang ko, puro kay Sano Barangay Elhis. Ana Sinoro, thank you. Ana Sinoro, salamat kid. Araman si Andra Tunnel Salibay, salamat sa 99, gaya padala stars. Gaya padala nga stars sa 99. Okay. Inday Grace, Sierra Amante, good evening. Watching, salamat kid Inday Grace. Pearl Argilies III, mayang gabi. Marivic Diones, mayang gabi. Watching Country Homes. Araman si Elizabeth Kasuyod, good evening. Sumar, Villa Esperanza, Barangay Tangub. Oh, sige, dara sa Villa Esperanza. Oh, anong tabo na sang Lunes ng Elizabeth? May sabtanay na si Kapitan Nuli kag tanod sa barangay. Parte sa baha. Aga pa ko ron, may basihanay na kape. May storyahan ka na pong kuana, no? Salamat Elizabeth Kasoyon. Sa barangay Tangob ni si Gray Sierra Amante Mosquera. Okay. Rodrigo Osorio, monitor kami this year sa barangay Karabalan. Okay. Dugay-dugay kay pamati antang report sa Karabalan. Si Per Argelies III, watching live, Barangay Libas, Isabela, Action Malon. Salamat, kid. Taga Isabela. Watching live from Villa Luisa, Cadiz City, Malin, Panagiton. Salamat. Okay. Didi Alomiento. Mayang gabi. Standby ka mo, kay babalik ta dugay-dugay. Thank you. Sige. Salamat. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa gaano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga pagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta sa ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa may skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano lang ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa anak kulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw ginang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh.
Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents. Yo Philippine Standard Time. Ang mga residente sang Sitio Sigang, Barangay Karabalan, sunad sang Himamaylan mga kaaksyon, liwat na naman nga natublago kag kadamo sa mga mensahe. Kaya palapot na rin sa aton nga siling Action Marlon, grabe ang batian namon nga linagabong ang linok panay. Enkwantro ini nga nagluntad sa tunga sang tropa sang gobyerno kag ginapatihan nga New People's Army o kon NPA. Subong ang information nga kinpalapot na rin sa aton, mayara sang grabing bantayan na dito sa lugar. May ara sang ginatuwag nga augmentation na gikan sa Philippine Army. Kag ang report ka na batunta gano man sa platan gano ginatos ka mga armado. Action firing line. Standby ka mo kaya nga to sa ring patrol nagtutukid sa sining area on special assignment dugay-dugay with action na John Diaz. Pero kaya na sang aga,
temprano pa kaina ang special assignment sa Action Radio Bacolod with Action Alvin Grava. Una na ya nga nakakadto, nakapadulong dito sa lugar gid. Kag nakaistorya sa mga residente sa area kag sa mga opisyal sang barangay. Dito to ni Balawan nga may ara sang affected nga mga estudyante sa elementarya kag sa high school. Kag ang pinakamasubo dali nga balita bagod ang report, may ara sang nagkalamatay. Kag ambot kon tuod gid man ining pag-inaron sa nagkalamatay nga mga kabataan. Action Firing Line. Imanuntang detalye sang sining nga balita with Action Alvin Grava. Action Alvin, mayong gabi. Please come in. Action, yes, action na marnangin emosyonal kay na ining isa ka 38 anyos nga amay matapos na batian gikan sa mga pumuluyo nga sang nahibaluan aksyon na mar nga ang isa sa duha sa napatay sa enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag sang Central Negros 2 kon CN2 New People's Army alas 6 pasado kay nasang aga dito sa sitio Sigang, Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Isa diri sa napatay allegedly ang iya bata. Now kayna na interview ta kayna si Jobert Billion din iya ginpahayag aksyon na mar ang natabo kagina antes ang enkwentro. Iman kagina samtang yara siya sa kampo nakabatyag ini sang tuman nga kakulba kag gilayon gin stop niya ginutatan niya bala action mar ang iya sining obra bilang karga tapas ang tubo. Matapos nabatian ining inasod-asod nga mga lupok malapit sa ila sining puluyan. And so ang natabo diri suno sa iya nagdali-dali ni siya nga dalagan padulong sa iya sining puluyan para number 1 diri ang purpose kwao niya ang iya sining mag-iloy ang iya sining asawa kag duha pa sining mga kabataan nga gagmay pa. And suno diri kay Jobert action mar sang nakuha iya ang iya sining mga kabataan kag ang iya sining asawa gilayon nga gindalaya ni sa iya sining himata sa puluyan mismo sang iya sining utod dito sa sentro sang Barangay Carabalan. Ang sitwasyon action mar ang distansya more or less mga 4.5 kilometers from sitio Sagang padulong sa sentro sang Barangay Carabalan. Kag diri action na mar nga nagpadulong siya sa Barangay Hall action mar kay because sa information kag iya sa pagkahibalo sini ngang iya sining bata action mar nagaedad na pulo actually manok 11 years old na siya action mar mo 10 years old ang bata manok 11 years old isa diri sa napatay allegedly sa sining enkwentro kagina action na mar kay ang natabo diri aksyon na mar nga ang iya sining bata I don't know kung pwede naton hingadlan but 10 years old ang iya sining bata kag ang iya sining manghod nga si Joshua Billion 19 anyos ginsugo yani nga magbakal kuntani isang tinapa para bala isudan samtang gatapa sila sang tubo gakarga sang tubo dito sa may area malapit lang gid sa lugar sang insidente. Ang natabo direction mars ang way na ni nakabalik pa kay ang pagbakal nila sang tinapa action mar hindi dito sa Sigang kundi dito sa sitio Middle. Diin dito mismo natabo ang grabe nga ninokpanay action mar. And nagpabutyag diri sa pagkabalaka ang amay sa posibilidad bala nga suno sa iya base naipit ang bata ko o kung naipit ang bata ko sa inaway action mar granting madamo sa mga pumuluyo sa Carabalan nga ang iya sining bata isa sa napatay action mar. Ari ang pahayag diri ni Jobert Billones sa eksklusibo nga interview sang Action Radio. Ano itong plastada kagina sir sang aga sir ano matapas taman ni kamo? Matapas kami sa Totane. Lamang lang nga nakahalin kami pagabot ko sa kampo nga ginatapsa namon kay makarga kami. Amo na to nga naglinok panay na to. Ti samtang nga galinok panay kundi kinulbaan man ko ang asawa ko kang bata o nga gagmay bilin pa to mong.
Kamo to nga ginhingagaw ko bisang galinok panay, ginpaog ito sa babaw balay ko yang akon kabataan kagang Dito asawa. mismo sa Sigang. Oo, sa Sigang. Oo. Samtang galinok panay. Oo, samtang nagalinok panay. Nangita lang ko sir lakturan nga dalan nga para lang makasulod ko yartada gid sa balay man. Kay kung sa proper middle ko magi, madelikaduhan ko to basi masalabat man ko. Kay didto gid ang waswasanay mong Sa may proper sang middle. sa proper sang middle. Oo. Pero nag-umpisa ang encounter sa Sigang. Oh, dira gid Sigang middle gina sa Japon. Tuparanay. Oh, tuparanay lang. Oo. Bali kampo lang man ang ulot sina. Sir, magluwas dito sir. May mga nabiling ka pa to nga miyembro sa pamilya mo? Amo na lang nasubong ang akon nga ginahulat di sa barangay kay nabantog na nga akon nga bata nga ga edad 11 anyos nga si Jimar Bilyon. Ang nasubong ako nga ginahulat-hulat di sa barangay kung tuod gyud na nga magsamkita o nang bangkay na ako ano. Magluwas yun, may upod siya? Oh, ang utod ko nga agot na mo sa laki nga si Joshua Bilyon man. Oo. Kaya nagbakala na sila sir tinapa sa Tiangge nga dalon balay balono namon. Ti guro na timingan gid nila nga gadulog sila nga magkadto na sa Tiangge amo na to naglinok panay na ti guro way mabalaan kundi sila patubang sa to kung nasa labat sila way gid na namon mabalaan pa. Ti amo lang man na sirang akon nga kay samtang ari ko diga ulat-ulat be ulat-ulatong lang di sa stasan kung mag-abot gi man di sa bata de kagang utod ko. Damo man to kabalayan to? Damo man pamilya dito sir? O dito sa proper sa Middle Portena dang tumpok sa balay mga pamilya Junago, pamilya Abila, Ito. Basta damo na da mga kalabanan gi nga pamilya da Abila gid ang damo, mga paborada. Bravo na nagtingob-tingob na da nga mga balay subong. Pero dito ya sa Sigang sa inyo sa Sigang ya tatlo lang na kami ni tatay daga tinuparay nga balay. Bali duwa ka balay nagtuparanay pero ang akon balay aga dungaw naman sa middle sa ginambusan gid sinada. Aksyon naman ang kapaingid lamang sang pahayaga diri ni Jobert Bilyon. Aksyon na bata ya mo to si Jemar Bilyon. Amo to ang suno sa iya, ginsugo iya lang magbakal sang tinapa. Yes, aksyon na Mar. Ako po sang bata yang bata ya si Joshua Bilyon. Joshua Bilyon bali utod to na Jobert. Sa interview mo. Oo, si Joshua Bilyon amo ni 19 years old. Kamanghura ni kung na utod pinakamangkod abi ni Jobert aksyon Mar. Why niya maano si Joshua? Come again. Why niya maano si Joshua niya? Amo ni aksyon na Mar kay kagina hindi niya pa bigid ma-confirm aksyon na Mar na kung anong plastada sa iya sininga manghod. Pero ang mas ginawori niya ang iya sininga bata aksyon Mar mo ang ining 11 years old aksyon Mar nga allegedly amo to ang napatay sa enkwentro aksyon na Mar. That is why kagina suno siya hindi siya maghalin dito sa area sang barangay hall sang barangay Karabalan. Not unless kung basta gusto ya gidya makita ang iya sini nga bata aksyon na Mar nga suno sa aligasyon nga ginsugo iya lang magbakal kuntani sang tinapa. But ang information nga na-receive ya is confirm nga iya man to bata ang isa sang casualty? Amo to action Mar ang ginamuno sang amay ni Jobert. Oo, kay amo to that is why nga siling niya hindi siya maghalin samtang hindi niya makita personal. Kay kagida action Mar mga alas 3 pasado na kita nakatid to. Way pagid ka dulhog ining mga bangkay sa mga biktima kay ang natabo diri action na Mar kay perti ka Titans ang security action Mar. Amakon mo na iyang halin ka sa proper sa syudad sang Himamaylan, going ka sa area sang Karabalan, sa may welcome pa lang sang Karabalan action Mar, grabe na ang Titan mo, grabe na ang checkpoint nga natabo nga sa may welcome may isa na to ka checkpoint. Ikaduha, antes ka makalabot abi sa bay barangay proper, may checkpoint man aksyon na Mar. Now, ikaduha, kung ara ka na sa proper, uruunhan na gawa more or less mga 100 to 200 meters from the barangay hall, may checkpoint na naman. Padulong na dito sa Purok Kawayan Action Mar, checkpoint na naman, magluwas diriya sa may area kay ang lugar sang insidente halin sa may barangay Hall Dampi Action Mar more less mga 4.5 kilometers ang distansya.
ang sa lugar sang encuentro aksyon na Mar umuning kalayuon abi o kun distansya may mga checkpoint gihapon dito sa lugar dira sa checkpoint nga na kung padulong ka sa sitio Sigang, medyo stricto na katama, tight na katama ang security. Bisan ang mga katapo sang mga kapulisan hindi makasulod. Number one diri because ang worry action na Mar kung basin bala maipit sa sining kinagual o kung sa sining inaway sa ato nga sang 94th IB kag sang NPA action Mar granting sa area pagpadulong naton dito ginapalibutan na ang lugar duha ka sitio Midel kag ang sitio Sigang aksyon na Mar sa sining nga insidente. Ang report nga nabaton mo Vin mga alas 1 oras man na batian ang una nga linok panay. Ang una nga linok panay aksyon na Marlon is 6:25. Kay nasa aga. Alas 6:25 kay nasa aga natabo ang ining first encounter aksyon na Mar. And diri na untat o kun ginuntat ang klase sa elementarya kag high school aksyon na Marlon kay sa natabo diri nga enkwentro o sa tabo ang mga kabataan, ang mga estudyante within sa barangay proper nakapauli sa ila sinitag sa mga puluyan magluwas gid lamang sa 18 ka mga estudyante ang kalabanan diri majority sa high school mo. Jutay lang sa elementarya pero ang tabo diri suno kag base sa pahayag diri ni barangay Kagawad aksyon na Mar nga si barangay Kagawad Edgardo Jason Aurelio. Amo ni siya ang chairman sang Peace and Order sa barangay. 18 tanan ka mga estudyante sa elementarya kag high school. Ini sila tanan action Mar taga Purok Sigang, taga Purok Middle. Lugar mismo sang insidente. Amo ning number 1 nila nga gin-secure nga hindi pagpahalinon kag ginpakamaayo nga ipatiner na lamang sa gym mismo sang barangay hall. Actually ang gym tupad lang gid sang barangay hall action Mar sa likod sang barangay hall ara man dira ang silbing eskwelahan para sa mga sa kinder kag ang ibang gin patiner nga para lang hindi makatiner or rather hindi makalakat ining 18 ka mga estudyante sa baylo gintutukan ini kag gintatap action Mar sa mga BHW kag dugay-dugay nag-abot man ang mga miyembro o kun mga personnel sang DSWD para mag-console kag mag-istorya sining mga kabataan nga ini nga gintatap gilayon sang mga opisyal and at the same time of course ang DSWD kag BHW. Bot sa lang rason Ven, nag-umpisa na yung klase, nagka-klase na sila. Yes, sa elementary kag sa high school. Kumo kay may naguntad nga enkwentro, imbes nga ang ibang tuya ginpapuli sa ila sa nga balay, nga ang balay nila nahamtang ya sa medyo delikadong lugar. Magluwas sa may sitio Medel kag sitio Sigang ni. Yes sir, sakto na action Mark. Kaya pagkamaayo base na sa pahayag ni Kapitan ni Kagawad Aurelio nga ginpauntat gid ang ining klase action Mark kay para naman di may istorbo ining mga kabataan. Imbes nga papulion sila sa balay nila dito ana sila ginpatinira sa gym. Kaya ang ilan sa nga balay sa 18 ara na hamtang to sa may Sigang kag sa may sitio Medel nga dito gid nagluntad ang enkwentro. Roger on that action na Mark. Kay base diri sa pahayag ni Aurelio kay gusto nila mapasiguro bala ining seguridad silang mga kabataan nga hindi sila maipit kag suno sa iya pwede na sila ka pauli kung may abiso na gikan sa mga katapo sa 94th Infantry Battalion kay that time action Mark ongoing abi ang manhunta operation against sa mga katapos ng NPA kag ang pagpadulong man dito kay ang initial action Mar nga ginapalibutan gid ining sang mga katapo sa Philippine Army ining duha ka mga sitio kay because sa mga information nga ara pa sa lugar ining mga katapo sang NPA. Ang report balag Vin nga duha ang napatay. Ang ginasiling nila isa sa duha nga napatay amo tong gin-mention nga 11-year-old. Yes sir, sakto na. Ang isa? Ang isa diri action Mar hindi niya pa ma-confirm pero suno siya ginakulbaan niya sa balang hambal kagina sang
amay ni Jobert bala aksyon na Mar kay upod na silang duha nga nagbakal mo usang tinapa. Ang ining 11 years old kag ining 19 years old Action Mar na muli silang duha mismo ang nagbakal sang tinapa sa lugar ti kay granting kag suno sa iyang naibaluan niya isa sa dito allegedly nga natiruhan ang iya sini nga bata Action Mar. And that is why nga suno siya hindi siya maghalin dito sa lugar sa barangay hall not unless nga ipanaog na o kunidulhog na ang bangkay sa mga napatay sa engkwentro. Sige. Ari Action na Mar ang kabahin sa pahayag ni Kagawad Aurelio. Si Kagawad Aurelio. Gin-house na sila sir tungod kay on the way pa ang apos of operation. Ongoing Pwede pa sila pwede makasunod, pwede makapuli sa ilang tag-tag sa Kapanimalay. So ang advice na lang, diri lang anay sila. Kag kung okay na, kung clear na, pwede man nato madulong sila dito sa ilang Kapanimalay upod ang siguro DSWD nga i-upod na mo dito. Ano mga estudyante ni sir sa elementarya kag high school? High school sir, high school. O high school kag mayroon ang elementary mga utod nila. Okay. No, ang plastada to kagina sir, ano niya halin na sila sa dito sa Siglang padulong diri sa proper sa barangay sa natabo ang engkwentro. So pa sir, ang hambal sa mga kabataan nga gin istorya nato gi-interview nga nagaling sila sa ila balay tungod kay layo manaalin dito sa ila pagadto sa eskwelahan. So aga pa sila naghalin sa ila. So pagtalikod nila sa ila balay, pagtalikod na pagadto sa school, bigla nga may naglupok-lupok na, hindi na sila pwede makabalik kung di marekta sila sa eskwelahan. Then after sa eskwelahan, tungod kay ang atong nga school naghatag na sang dito na rin sila magklase itong sa Natabo. So ipatuloy nila ang ilang mga estudyante maliban lang sa estudyante nga aragit sa area sang encounteran. Aksyon na Mar ang kabahin kita mga sang payag diri ni Kagawad Aurelio ang sang barangay Karabalan Aksyon Mar. Sige. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon Alvin Guava sa imo sa ring report ti masubo-subo banto nga palayag sang amay ngati para sa iya ginsugo ilang bata iya ang report nga nakadangat sa iya isa sang gin-report nga nagkalabatay. Action Firing Line. Standby ka ato sa nga patrol with Action John Diaz on special assignment magabalik dito sa area kay may mga information nga nagasulod diri sa aton nga daw hindi pagid safe ang lugar kay may mga augmentation nga ginpatigayon. Action Firing Line. Ano bala ang initial nga information nga ginpalabot sa Philippine Army may katanan sa Action John. Mayong gabi, please come in. Action Martutub sila nga mation nagapadayon pa at pursuit operation dito sa may nabukid nga porsyon sa barangay Karabalan sa sudad sang Iloilan. Kasunod sa engkwentro nga nagduntag kay nasang aga. Actually after encounter may duha ka kasunod na may engkwentro pa. Duntag sa nagapagyo yung mga na ginabulog na hindi paglubo sa 20 ka mga armado Action Mark nila ang Action John dalagid gamo kung gamo bal ka mo pwede anay maka pundo sa makadali lang kay yes. Okay, Action John. Yes, Action ang expectation mga group. Okay, sabi Action John, matawag kami liwat, plasara na isang mayo kay dula-dula ang imo sa ning signal kay mobile. Ang ato sa ning patrol sa nigid nga mga tirion na magpadulong liwat dito sa area sang ining encounter. Action John?
Yes, Action Mar, no, Okay. balik diri sa patrol. Anyway, ang akong report diri nga nga nabaton gikan sa 303rd Infantry Brigade, gikan man kay Police akong kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang ila commanding officer, natugtob sining mation nagapadayon pa ang ila diring hot pursuit operation ang paglagas nila sa sining mga rebelde kay gina-verify nila ang report Action Mar Aha. nga ang estimate nila mga 20 to 40 ka mga rebelde, 20 tugtog ka mga rebelde, aka 40 ka mga rebelde ang ilang nagka-enkwentro sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army. Subong magsiring kita nga ongoing hot pursuit operation bot siringon nagalagas ini mga militar sa mga nagpinalagyo nga mga rebelde Action Mar sa nabukid nga porosyon sa barangay Carabalan sa Suradman sang Himamaylan. Sa report may ara na sa pila ka mga tropa sang militar gikan sa nagkalain nga mga platoon kag infantry battalion sa Philippine Army diri sa 3rd Infantry Division ang ginpadala didto sa may Himamaylan. Ang estimate nga report may apat na ka mga grupo Action Mar sa mga militar nga ginpatakla didto sa may babaw sa nabukid nga porsyon sa diri. Ahalin sa ina sang aga hambag diri ni pasaporte kundi sa magsala mga tatlo na guro ka mga separadong enkwentro ang nagluntad kay makon mo more than 12 hours na Action Mar nga encounter ang natabo dito sa may nabukid nga porsyon sa Himamaylan kay lasay si medyo sang aga mo tong major encounter nga naglawig sang 40 ka minutos nga pagbinagduhanay sang lutang. Last 3 ang hapon may ara report nga nagluntad nga may mga sporadic nga pag lutang o kung binagduhanay sang lutang mga sporadic hindi sa tayo yon do sunod-sunod lang siya pero ara lang nga balot-balot na Action Mar kaya ang iya din nga pagpatag ni pasaporte ano na ni on retreat na ang mga rebelde tibot singon gina-focusan na nilang ilang pagpalagyo pero at the same time nagabalo sila Action Mar sang lupok and then sila nga gabi ang inisang report may ara naman sa palibag-o nga pagbinaluhanay sang lutang and then may mga lagko blang mga sigabong base nagagamit sa mga heavy weapons o kundi mga high-powered firearms ining mga militar samtang sila Action Mar ang nagalaga sining mga rebelde. Ang hambal rin ni pasaporte hindi makonfirmar kung may mga napatay. Kamano ka isa diri Action Mar nila nga gilantaw do may impormasyon sila nga labaton kay kung possible na sa labat lang to lang duwa ila pa ni nga ibaluon gid kuno nga tabo. Pero in terms naman sa mga NPA, ang bagay rin ni pasaporte kanamo sa mga blood stains o kung mga dugo o nakitaan sa dalan nga posible ni makamamatuod nga may aragid sa pinason sa bahay naman sa mga rebelde. Ang report nga nabaton hindi pwede kataklad dito sa encounter site pa so far ang katapo sang media, ang katapo sang mga Philippine National Police o kung kapulisan, bisan Action Mar ang mga local government unit officials nga plano tanan nila dito i-clear ang area kag kwaon ang iban pagid nga mga naipit nga mga komunidad o kung publiko abi dito sa babaw para mahabutang nila sa maayo man ang seguridad Action Mar hambal sa rebelde for now restricted the area kay ongoing pang ilang manhunt operation. Pinagapati diri si pasaporte nga kung matapos sa ginmanining hot pursuit operation matumod na nila kung asin o nga grupo kay tikon sila palang tabon Central Negros to ni kung amo sinikadamo Action Mar palaligbari sa militar kung nga aliwat kinagbalik ang pwersa dira sa mga rebelde sa syudad sa Himamaylan kag kung ano ang ginhimo sa mga rebelde kung nga ana ginugpong da sila liwat sa may area sang barangay Carabalan. Pero ang report Action Mar nga nagluntad ang enkwentro kinaligasyon din ni pasaporte nakabaton sila sa report kaya ni kuno ang mga rebelde nagapanaka sa mga balay nagapadigayon sang extortion o kung nagapangilkil adi wala labot silang Action Mar kinaligasyon din ni pasaporte may mga recruitment sila nga ginapatigayon dira sa lugar amo to nga nagkandak sila sa combat operation tub-tub nga naka-enkwentro ini sa mga militar. Yari si Brigadier General Inocencio Pasaporte sa to recorded interview. Right patay. Ay, so far wala kita sa mga body-count. May mga plastic area. Pero wala sila recover ng ato so para napatay. So, nagkakasila din kung may mga states na siya. So, Actually nga po, may isa ba encounter, sir? May isa pa encounter. Actually nga po, nagdagan na auto-dinner ng puso silo. Continue na mga puso sa mga grupo na ito. Mga ano kalawig, isa sa hapon, sir? Hindi nga po nabili naman. Ang mga sporadic crisis, mga hindi ka. Nandun na sporadic crisis na medyo
nagawa ng ganda sa sila. So, sige po na naman ang encontro. So, pagiging ang pag-show sa ating tropa. May additional force, sir, nung ginugmen? Ano na? May additional force ka mga ginugmen sa area? Kami na naman po yan kami mga additional forces sa area. Oo, so kung sir, ginta, gintahalin sila mga balay ang mga taga-community. Mga nasa lang sa nanggawa sa shoulder 60, medyo kapalimay na kami pangalaman na medyo nag-cooperate pa na pumuluyo. Wala silang pinagsususun na pag sinagulta na. So, nag-iwas sila. And I think pangalaman natin sa mga nasa assistance na ginagalayan nila initially. Mga ibang mga dinamo sa barangay na temporal tumutuloy na inventos ng agad na sila nagulpihan wala sa yung ibalik sa mga ilang lugar. So, pagkapag medyo nag-vento. Pasalamat kami sa mga officials sa barangay Carabalan. Action Marcy, Brigadier General Inocencio pa supporting commanding officer sa 303rd Infantry Brigade. Standby mga kaagson sa dugang nga update impormasyon ang sinaguntad nga enkwentro kay subong nga gabi ang report naton nga nabaton dumiara naman liwat ng mga nilukpanay nga nabatian dito sa area sa barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. On special assignment, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang dugang nga detalye sa nga balita magka-aksyon, tutok kamo sa aksyon night patrol karon kay mabatian na sa report ni Aksyon na Jan Diaz nga liwat nagbalik dito sa may area gid bagod sige-sige pa ang nabatian to sa mga residente nga pag linupok sa lugar, sitio Medel kag sitio Sigang kag ang Philippine Army nagsilim mag-aksyon nga subong nga hapon may ara sang panibag may kaduwa nga enkwentro sporadic bala no nga encounter naman ti kay na sang aga na tabo ang una mga lampuwas alas 6 sa mga hapon may ara naman no. Action Firing Line. Amo ni nga nagpadala sang dugang additional nga puwersa. Ang ato sa nga tropa sang gobyerno sa area mga ka-aksyon. Pangamayoon talang kag kabay nga way lang sa madalahig nga sibilyan. Way sa madalahig nga inosente bla. Kay ka subo papatian labi gid ang pamilya kag ang report na kayna bata ang panayag sang amay nga si Jobert Tabilion ang bata ya nga 11-year-old ba subo-subo man no. Action Firing Line. Ginatinguan naton mga ka-aksyon nga makuhaan sang reaksyon kag statement dere si Himamaylan City Mayor Raymond Tongson kay hibalonta kun ano balang kaimtangan sang Himamaylan subong kay pila naman ka bulan pila kas mana nabatian tang basta nga enkwentro ara permi sa may Himamaylan City. Action Firing Line. Ang nano ang pwede mahimo ta pwede kung may ara pagid ibang sa nga pamaagi parang at least mapagadahagan tani bala no problema sa insurensya ang pinaka dugay aris Pilipinas mo sa bugos nga siya aris Pilipinas. Action Firing Line. Pila kadikada na ning problema mga ka-aksyon dalawang alang ang signal ni Mayor Tongson basta gabi nesgilang tinguan na aksyon na ulit dugaya. Action Firing Line. Alas 8:25 Aksyon Radio Philippines Standard Time ini nga mahindala sa aton sa kaalwan. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Sa ato sa nga live stream nagpatala duwang sa mga isahe wa.
Salamatan talang kay matabaton talang kay una mo nagpadala. Sige. Umpisa kita sa babaw. Parang darita kita nag-unta to. Sige. Si Felizi Benzola, hello, may gabi. Rodrigo Osorio, kadalag ko sang lupok sang kanyon dari sa Karabalan. Kanyon nga gabit dito. Elizabeth Gamala, God bless everyone. More power to ARB. Si Andrew One Nights, mayong gabi na, di ka na subong. Bisita di sa sa station. Si Toto Andrew One Nights. Jinky Dialag doon. Mayong gabi kay Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Andok Mat Mayo, Mama Lulit Dialag doon, Papa Joe Dialag doon, Nuwalamar Alma Oligon. All my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Salamat sa stars. Jenny Versosa Garcia. Araman si Asemer Asulot Anoshil. Okay. Angie Francisco. Shout out gali sa family. Francisco Hacienda Guba. Araman si Pearl Argilias III. Good evening, Asumar. Greet lang ko ni watching live from Barangay Libas, Isabela. Ray Flores Baryoga. Okay. Rochelle Fulgencio Susana. Inday Jess Gualdrapa, mayong gabi. Rem Rose Silva, mayong gabi man. Jan Noriel Raniola, mayong gabi. Leia Yangeres Kevel, Monitor Talisay City. Standby, mabalik kita dugay-dugay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa diwali. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa
atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan.
Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Isiling ko sa ila may kabataan man. Hibalaon tara detalye sang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center akon sa BCGC with action art tayhopon hibalaon tabay kon nano ang palibag-o no nga development no sa bahin sang Bacolod City Hall. Action firing line. Isa sang good news mga ka-aksyon bangod nga ti mayara sang pagsinapol nga ginpatigayon ang lokal nga gobyerno sang Bacolod City kag Negros Occidental no Energy Summit ang tawag sa mga ka-aksyon ti mayara sang good news nga ginpalayag may maayong resulta ining Energy Summit ni kamanti ang tinutuyo para nga pangitaan sang pamaagi. Dugay na rin ang problema sang Bacolod noon sa taga-sunod sa Bago, di ba Talisay, Silay, Murcia, Don Salvador Benedicto pa gali, no? Why kung ginawa mention ang Don Salvador Benedicto muning area coverage sang Central Negros Electric Cooperative. Ari man sa lain sa Southern Negros, Northern Negros, may electric cooperatives man kita magkaksyon. Nataran nga mga electric cooperatives sa mga tiglawas nila. Imitar nga maggatambong sa ning Energy Summit ni, no? Isa sang kasugtan to hambal ni Governor Bong Lacson, masulod sa kinatuwag nga joint venture ang mga local government units para nga makakita kita sang power supplier. No, hindi na mag-agis sila tuwag nga bidding. Isa na rin sang kampiyon pagkikpamatian ta, kago matigayon nga basi kung maparubuan ang ginakonsumo, sukot na sa ginakonsumo sa kuryente, elektrisidad, by 3 peso. Ang 3 peso, siguro 3 peso per kilowatt hour, kampiyon di ba? Action firing line.
Ariyo si Governor Bong Lacson may katarang sa Energy Summit nila kapon with Mayor Albi Benitez. The future plan is to have a joint venture between the LGUs and the power suppliers, no? Specifically the mga renewable. Because we learned that if it's a joint venture between the LGU and the power supplier, we can directly negotiate with the electric co-ops. Wala na bidding. We have to see the numbers, how much it will cost, especially the local government units, no, in this joint venture. So, but this is for the future. No? We felt that this is one way of bringing down the cost of energy. It turns out that majority of our source of energy is coal, and coal right now is expensive. So that's why we also have our electric bills, no, reaching what it is right now. Kung magsalig lang ta sa aton kaugalingon, we will also have a problem in the future. So whatever is produced, kung it's more than enough for Negros Occidental, then that can always be used by other parts of the country actually. We are at the mercy really of the cost of energy right now. I think we are self-sufficient, but you must remember, ang aton din is renewable, no? Especially solar. So that's good for what, 6-7 hours a day. That's why batteries is really important. That is where the joint venture can come in. If the LGUs can afford, as their part of the investment, to install these batteries. Action Firing Line. Kaya na sang udto makakson si Governor Bong Lacson amo man ni ang nagpa take off nagpasumpa sang mga elected class officers sang Certificate on Public Administration and Governance ang SIPAG Scholarship Grantees nga naka-enroll, no? Kaya eskwela na sila sa University of Negros Occidental Recoletos. Tiyang napilian bilang presidente mo si Henry Alcurin, no? Isa sa mga kapitan sa Banwa San Don Salvador Benedicto. May scholarship program ang provincial government kag diri na desisyonan nga hindi lang ya ultimo nga sibilyan kundi pwede man i-apply ni sa mga official sa barangay, partikularmente sa mga barangay kapitan. Action Firing Line. Ako kapatid, ako ni mabulig ituod mo kung local governance ang paghamalan. Leadership ang paghamalan kay hamalon tagid man. Damo sa mga opisyal na tos barangay di. Nga ka budlay pa intindihon. Action Firing Line. Nga kay kulang gani sa hibalo kung local governance ang paghambalan. Aryo, skuilak mo? Yuhom gid si Yax Oliver basta. Aryo may public administration and governance. Di nyo luyag mag dugang ihibalon nyo. Action Firing Line. Yan ang ginatanyag ni sa inyo, no? Ang provincial government mga kaksyon, may first nga 50 kabilog nga mga barangay kapitan. Una pa lang nga batch ni kang plano, kay may maayog mga resulta sa ulihin eh. May second batch pa rin, pila ba lang mga barangay kapitan dari sa Negros Occidental, excluding Bacolod, 601 ang mga barangay, so 601 man ang mga barangay kapitan. Tigin una lang ang 50, ginpili lang ang 50 rin. Tiga, eskwela na siya na subong sa University of Negros Occidental Recoletos. Anong malagbulan eh? Anong kabulan ang pag-eskwela nila magkakasunod ng umpisa na sila? Eskwela nagligad nga bulan sang Hunyo. So kung si punta, pagabot sa Disyembre, matapos na nila ya, ang anong kabulan kag mga makagraduate na sila? Action Firing Line. Parang madugangan ang ila sa nga ihibalo. No? 15 units sang SIPAG sa UNOR. Ting SIPAG sa nasalintara, Certificate on Public Administration and Governance. Tanyagan ka, kung ikaw kapitan, tanyagan ka sa ning mamalibad ka. Nung rason mo malibad ka man, kay pare man sa imo, ihibalo, parang mangin maayo pagid ang imo sa nga pang-gobyerno. Di ba? Kung kapitan ka, tanan nga sahi sang barangay nga problema na sa pang-barangay, tubangon mo na. Kag ang barangay,
nga ginadumanahan mo, may mga residente na nga mas damo sang nahibuluan ikumparar sa imo. Action Firing Line. No? Kung kaysa may ara na abogado, may doktor, magpamangkot sa imo, inang may isabat ka man baladrik tao. Action Firing Line. Kung kulang ihibalo mo sa ginatawag nga public administration ka governance, hindi ka diyon ka sabat sa malamangkutanon sa imo sa nga pumuluyo. No? Si Axon Oliver, magkuto mo na ko sa ning kumpanya kapitan, may sabat sa diyon sa akon mo. Action Firing Line. Kaya dapat mag-eskwela sa public administration ka governance. No? Alas 8:47 Action Radio Philippines Standard Time. Action Radio City Hall Report. Gagawon taray ang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center with Action Art. Tayo po ng Action Art. May gabi, please kabin. May gabi akson na Mardaw Perdi ang imo ka-verse kasi di Django Bustamantino Ngaw. sa Villiard la. Champion sa? Daw Perdi siya sa taga-Bacolod to. Pero di sa. Oo. Pati ka na sa ila. Sila nga duwa ni Efraim Batariyas. Nagpapirdi lang na. Ilalingaw-lingaw na nalang mo bulang tiyempo mo bla kay gin-check na to National Bar atong dumduman mo atong kaso sang ginpainom sa turugban sang Carabao. Oy, oo, nototabo to. Nagkadto ang ato bala ang nag-intra sa X-ray so konda sa bike race. Sa diin committee ba ni Councilor Calao nag-auyat na ang Committee on Health. Health. Okay. Kag di na kayo sa sambulig, galing yung problema, Action Mar, kundi nagreklamo magto sa barangay, sa Lunes, pagali, October 10, may ara sila hearing sa barangay. So kung magdesider man sa ulihi ang ining nagreklamo, in kaso ipurso niya kay subong man to mo, since the day ang paabot niya nga magagawa, ang results ng examination, laki nagpa-test to siya. Kung bala may epekto sa lawas yung pag-inom to sa sabaw sa turugban, di mabalaan pa to mo. Pero siling ni Councilor Calao, if in case after Monday, kung ano man ang desisyon niya, kung mag-desisyon siya to file action, di ang matabo, di action mabulig ang iya office. Dari kay siling niya kabudlay ini, nga ini nga mga event, katulad sa Mascara Festival, kaya to kwanto mo part to sang Mascara festivity pang activities, silang nga dapat hindi na masulit. Apisar nga ti, kung malumduman mo, even ang parents at tong 18 years old nga responsible silang incident, nangayo naman gani isang apology. Pero silang nga dapat hindi na matabo kay imaginable kung ang social media ang trending sa action mga damo na yung monitor sa ibang mga lugar. Pwedeng kayo mo kita yung ang nag-intra sa bike race. Yung ginapainom mo sa tubig stroke ban. Di sa uli na kung may mag-intra diya. Kung hindi na may mga tag tubig skillet, dito magpato. Kanay kag damo pa to Action Art sang witnesses, di ba? Sila man lang itong grupo atong hindi man to sila actually part sang racing team mo. Gani man, oo. Galing kay ang aligasyon nila yang ang ila tuyo sa to nga bason lang ang lawas ang biker para nga lumampawan siya sa kapoy. Galing kuno kay gininom protein dia daw obviously yan nakita natin nga ginduhol para baka gani man. May duwa pa to ka may duwa pa to ka daan ka witnesses man nga Carabao, di ba? Ang Carabao gito kung makahambal tong Carabao, mahambal gitong Carabao. Amo gito mo. Sandok ka gito. Kaya mo nang isa ka sitwasyon dong siling ni Councilor Calao, hindi dapat masulit diri sa Bacolod. Kay actually kahapon Action Mar sa regular session nagpasar ini sa isa ka ordinance nga ang tuyo sini magdeklarar bala sa every first and second week sa October nga mo ginaang umpisa sa maskara since nga daw ay pagin man na masyado activity, may ara man Action Mar sang ginatawag na Mascara Olympic Ordinance nga gusto niya nga inahiwaton iya in every first and second week of October. Kay sila nga para maging regular na may pundo, may arakwaan para premyo and all sa sining Mascara Olympic kung maging ordinansa na. Kay bisan sa ulihiti amo na gid nang set up ikon mga program diri sa Bacolod Mascara ang pagambalan. Pero
Asto kung anong matabo iya sa sining insidente kag kung anong tikang nga himuon diri sa complainant kulaton niya after Monday nga may ini sila ang mayaran sa patigayunon nga hearing sa barangay nga natungdan ng Sulbar. Ring palayag ni Councilor Calao Puentimilla ang Committee on Health Chair. Sa eskuhan, nagbisita na sa akon talatapan, sa akon opisina. As of yesterday, ga-expect ko sila sa hapon nga makuha niya na ang medical records niya. Nakakuha na siya sa blatter, naka-report na siya sa barangay. Before siya galing nagadto sa opisina ko, kag mga bulig, nakapalabot na siya sa kay Kapitan sa Granada. No? Ipasomon ato ang complainant kay taga-barangay Granada. Ang ginareklamo niya. No? So, as far as Sanggunian is concerned and City Legal, nagadto siya sa amon for record purposes na lang anay para ma-aware ang aton nga syudad since ato nga insidente iya to sang maskara, no? Iya to part ng event sang maskara. On the part of Committee on Health, because muna put at risk to ang bata, dira tayo nagkasulod, no? Hindi dapat paghihimuon. As of now, officially, we have to wait for the outcome. Kaya nakauna na sila sa barangay set sang meeting. Ang bako anyway, nang bukas siya ang Sanggunian kung kailan na kita magpatawag kag magpa-committee conference. No? Kung kinanglanon nga magpatigayon sa committee conference after Monday, inadepende sa mga desisyon kung ipursu sang sining complainant ang iya reklamo. So para mo lang balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Inangabahin dala sa aton sa kaaluan sang D3 by. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2
sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amod nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga impatigayan ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open nga mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
hindi ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Danay. Hi. Ano yung sila sa Pat? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag sigurado October 6, 2022 nga pagpangalagad, magatakop naman temporaryo. Ako naman Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!